This trip is brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan Manamit. Tugnaw. Lilain sa tugnaw ba? Kung amo sini nga huni sa mga pispis, kag dapyas ang hangin ang imo mabatian kag nagapaliwaliwa ka sa swimming pool, ano ay hanang pamatsagan. Kung nagakapi ka samtang nagabubu ang ulan kag matugnaw ang palibot, di bala, daw kanami lang. Nahisa ka mo ay! Pwes, paisaon na pagid ka mo. Ang ini nga lugar, ang malabot nyo sa masobra isa lang ka oras nga biyahe, kag sementado ang dalan pagkadto sa lugar. Nakata, tripanta bala. Gikan sa Bacolod City, mga isa ka oras ang biyahe pa Victorias. Pagkalampuas mo sa Victoria City proper, makita mo ang ininga bangga sa right side. Sa dalan pasulod sa Gawahon Eco Park. Pero hindi ka na makalamot dito. Gikan sa Victoria City proper, mga 15 to 20 minutes, imo na malabot ang Hyde Gawahon. Hide as in short for hideout. Isa ka private nga kapihan kag palahuwayan. Pag-abot namon sa lugar, ginwelcome kami sang caretaker nga si William. Dapat nakamask, dapat maglista sa ngalan, kag iban pagid nga mga impormasyon kag mag-sanitize. Pag-abot namon, una kami nga ginpakape ni William Anay. Ang ila kape, gikan pa sa kando ni farmers. Makape ka, samtang naga-enjoy sang dapyas ang hangin. Kag amo sini ang imo nga view. Kung ara ka sa lugar, sarang mo makitaan ang city proper sa Victorias pati na ang baybayon. Sa duanay, banglid lang gid ang ini nga lugar, kag ginamat-amat tang develop sang tag-iya sang sining nga pandemic. Sir, Israel ako before, ano na di anay? So una sa wala pa ni ang ini? Wala, banglid lang siya. Wala lagi siya nagamit. Wala. Oo. Tapos yung nakapinsar nga butangan siya sa doon mo ni. Oh, nakita sang boss ko. Sang owner. Oo. Nga potential. Potensyal. Hmm. Amo naging ano na. Sa sugod-sugod, ano lang anay na una na patukod? Amo lang ng coffee shop. Coffee shop lang una-una. Tapos, Sa ulihira, naisip niya siguro nga pwede man, kina-extend niya ang nga may mga rooms na. Nangin paborito ini nga halapitan sa mga bikers pati na sa mga riders. May mga cottages sila para sa mga luyag mag-overnight. May good for 2. May haramat sa good for 4. Simple lang nga kubo, kag mayara sang foam sa sulod. Kag may terasa, nga makatamwa ka sa kabukiran kag sa city proper. Overlooking man ini sa swimming pool sa idalom. Fresh water gikan sa tuburan ang tubig nga ginasupply sa pool nga overflowing. Samtang nagkakapakapa ka sa tubig, kabukiran ang imo nga palibot kag mga puno sang kahoy.
Grabe, itry ta nga ma-appreciate ang lugar Nabi gidi hulom-hulom. Tugnaw. Nilain sa tugnaw ba? Woo! Ba? Dami tugnaw. Ang nami sa ila tubig kaya wala sila gagamit chlorine. Halintanan sa mga sa babaw sa suba. Gapanaog diri so overflowing na siyang tubig. Wala sila gagamit ani chemical so fresh water tug natunaw katama. Nagapaligo ko na sa busay. Babush. Wim. Wow. Kung ginagutom ka tapos mo langoy-langoy, may pagkaon man sila. May nachos, burger, kag specialty nila ang bilikan, isa ka klase sang shell. Kag miyara man sang salpo nga sinabawan, isa ka klase sang il sa baybay nga ginasabawan. Mga specialty ini sang Cadiz City. Atag iya, gikan pa sa Cadiz. Higot, no? Higot. Ginigot na yan? Gihigot niya. Pero ang iyang texture do tela, no? Ang tsura. Kulduroy. Tayo na big selby. Ang isa. Yara daw. Makulukid all niya. Ariyaw. Mushroom. Do mushroom. Yung texture na mushroom eh. Nga makulukid all man. Hindi yung sugilanon sa mga manol. Kung mainit ang weather, may pabugnaw man nga mga ilim nun. Ano man yung swerte nga nagbundak ang ulan tapos namang taon. Sa pamatsyag nyo, kung nagaulan, kag matugnaw ang dapis ang hangin, ano ang nami nga pangpainit man? Kung ano ang nasunod sa pinsar mo, amo man na sa akon. Kape! Laini mo yay! Cha? Es. Ari, last na lang nga pahisa. Nagahigop ka sa mainit nga kape, ara ka sa bukid, kag nagaulan. Daw hindi ka naguro magbuya sa tasa mo no, kag daw mawadaan ka na gana magpuli. Daw makasiling ka na lang gid nga tani, amo na lang ni pangabuhi adlaw-adlaw ba? Sana all the time. Nag-enjoy kami sa amon malipot nga bisita diri gani bilang pasalamat. May ara man kami sang ibilin para sa mga staff sang Hyde Gawahon. Napo ko ba? Pinakat ko lang alin sa pakulod, sir. Sir, thank you namon. Sa inyo, kayo pato nyo kami. Alin sa Mercy. Sir, banana chips kag, iban pa gid nga mga pasalubong from Mercy. Pati yung staff na dili ka stay bala, pang snacks na. Thank you, good. Thank you, good sir. Thank you, good sir. Nice meeting you. Next time, pagbalik. Pagbalik niyo. Kung magsiling kita sa una nga gawahon sa Victoria City, masulod sa pinsar nga 2 man kalayo sang lugar, pero karon nga sementado na ang dalan pakadto diri, kahapos na lang ang pagbiyahe pasaka diri. Kani sa karon isa na ini ka popular nga destinasyon para sa mga riders pati na sa mga bikers bangod sang iya sini nga terrain. Kung niyog yung mga updated sa mga episodes ng Tripping ni Ruming, please do follow our Facebook page and YouTube channel, Digicast Negros. Ululupon kita sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kag ini ang Tripping ni Ruming!
This trip was brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan manamit!